hapon sa itong sa mga pinalangga ng mga tagpalamati. Ay di naman ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma makaupod ninyo tubtub technology stress sa unang nga biyernes sa bulan sang Disyembre. Disyembre 2 na kita para sa tuig 2022. Kag syempre sa iton man pagpangalagad sa sininga hapon, aton kamulingawon sang pilaman ka mga impormasyon nga aton madulong sa inyo sa dili madugay. Pero ara nagaupdanay kita sa inyo mga lilisuan sa mga radyo 684 kHz. Samtang kamo dira naga-relax kag nagapahunay-hunay. Ang iban dira mas sako-sako pa sa ila mga hilikoton. Ang iba naman dira tawe gapanyaga pa kami. Go! Na. Ang iba naman naton nga mga palangga nga mga tagpalamati ara nagaupod sa aton na live pagi man sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. May chat room kita dira para sa inyo nga mga greetings kag sa inyo man nga mga mensahe. Go lang kita karon nga hapon. Kag kung pwede, hindi lang This Is My Life, kundi tanan man nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod, paki-like, paki-share, pati na mga matahom neton nga mga drama nga mabatian halin sa aga tubtub maghapon, mga balita nga matipon man sa ngamon sa News Center. Mga developing stories nga kinanglan mahibaluan man naton, hindi lang nga ara lang kita sa aton panimalay, wala kita yan hibalo sa kung ano man ay nagakatabo sa aton palibot. Kinahanglan gid no, kinahanglan gid nga mamati kita sa mga balita, magbasa kita sa mga balita kung ano nagkatabo sa aton palibot. Gani sa kutob sa malabutan sang aton pagpangalagad iya karon nga hapon, dira sa apat ka mga probinsya sa Isla Zeng Panay, sa Isla Zeng Guimaras, and of course sa Bugos Gid nga Isla Sang Negros, sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental Central nga bahin, dira man sa bahin sang Palawan, Romblon, Masbate, kamusta ka mo dira? Anyway, sa inyo man nga mga greetings sa inyo man mga palangga kag mga reaction sa karon sa sulat nga mabasa naton sa sininga hapon nahanungod sa hitabo man sa iya sinikabuhi na ang problema sang isa ka babayi nga may ara siya ginatago, may sikreto siya sa kabuhi. Kung ano ina hibaluon naton karon kag kung ano iya gina problema buligan naton kung may matugda kita nga inang makabulig sa iya kag makapa-inspire sa iya kung anong dapat niya himuon para makaangkon man solusyon ang iya sini problema, maangkon man niya ang katawhay kag kalinungan sa iya kabuhi. Ara aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pila pagid neton ka madulong sa inyo sa sininga hapon, magluwas man sa ito na tagsa ka zodiac sign para man sa ito tagsa ka horoscope. Yes, Tita Wilm, sa mga palaakig naton da bala nga mga kauturan. Ha karon ha, bantayan nyo na hindi kay ara na siya, no? Kinanglan likawan naton ang magpangakig permi, no? Kaya mo na siling lang bawal magpangakig, hibaluon naton kung ano mga epekto sina karon, no? Pero sa sinianay nga tion alauna 39 na Action Radio Philippine Standard Time, relax ka mo. Si Tita Wilma unahon nato nagaton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton sulat nga pagabasahon sa sininga hapon. Ginpadala ini sa nagapatawag kay Susan. Si Susan, taga Central nga bahin sang Negros,
Kag ang iya sinimansay sa This Is My Life ni Gasiling. Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa tanan gid nga listeners ang Action Radio Bacolod. Tita Wilma, paborito sang akon mama ang This Is My Life. Amo na nga nalatnan man ako sa pagpamati. Kang nagka-interes man nga idangop ang akon problema sa programa This Is My Life. Ako gali si Susan. Hindi ko ni tuod nga ngalan. Taga Central Negros. Please lang ta, hindi pagbasaha on air ang akon account name sa FB. Ang akon istorya kag problema na tungod ini sa akon bata. 16 years old pa lang ako, tita. Nagbusong na ako. Ang amay, 18 years old, nga tupad namon balay. Kag pagkabalo niya nga nagabusong na ako, ginpalagyuhan ako. Nadula siya diri sa among lugar. Gintago namon ang mga natabo. Puwerte ang kaakig sa nga akon mama. Ina ang rason kun nga ginpapalayo ako sang ginikanan ko. Ginpakadto ako sa malayo nga lugar. Sa pihak nga isla. Sa may Antique ako, tita, ginpakadto ni mama sa iya close friend. Wala gin man nagdugay, nagbata ako. Isa ka babae. Ako ang nag-atipan sa iya hasta nakalabot siya sa duha ka tuig. Pagkatapos napensaran ko nga mag-obra sa abroad para mabuligan ko si mama. Kag sa iya ko ginbilin ang akon bata para mahatagan ko man sang maayo nga future ang akon baby sang una. Tita Wilma, sa kaluoy sang Dios, nakadayon gid ako sa pag-abroad. Kaginhambalan namon ni mama ko na mananay ko. Nahambalan namon ni mama ko nga hindi pag-isugid sa bata nga ako ang tuod niya nga mama. Kundi siya ang mapakilala nga iloy samtang nagadako ini. Nagpasugot man si mama kag nagpangako nga tipanon niya sang maayo ang akon bata. Tita Wilma, wala man nagdugay. Sang naka-abroad na ako, nakanobyo ako. In short, nakapamana. Nakaangkon kami isa kabilog nga bata. Liwat, nagbalik man sa abroad ang napamana ko. Kag feeling ko malipayon gid ako sa akon kabuhi nga may pamilya tungod mabuot siya. Ang problema ko lang, na-miss ko na ang bata ko nga babae nga ara sa akon iloy. Kag ginakonsensya ako sa ginhimo ko nga pagtago ko sa iya. Wala ko man lang napabatsyag ang akon pagpalangga sa iya bilang matuod niya nga iloy. Sa piyak nga bahin, naga-worry man ako nga mabalaan sang bana ko ang akon sikreto. Kag basi balagulpi lang siya magbago. Kag magatahaw ang iya love sa akon. Kag madulaan siya sang pagsalig sa akon. Ina ang akon ginaproblema subong. Kung ano ba lang dapat ko himuon.
Kabalo ko tita, wala sang sikreto nga hindi mabuyagyan. Amo nang ginapamansar ko subong kung bala dapat nga isugid namon ni mama ang tanan sa bana ko. Isa pa, basi kung hindi maintindihan sang bana ko kag maakig siya. Kag maglasay siya sa akon. Inang rason kung nga ang nagsulat ako para mangayo man sang imo advice. Kung ano ba lang dapat ko himuon, sining problema nga nagagamo sa akon pensar kag sa akon kabuhi. May nagbakasyon naman ang akon ba na early next year. Maayo na bala tita para mahimo ko kung ano makapaayo sa tanan para maglinong man ako. Diriling kutob, salamat gid, Susan. Okay, sa aton sini letter sender, sa nagpatawag kay Susan, sa imo salamat gid kag maayong hapon. Kag syempre sa imo iloy dira, wala na siya nagbalik dito sa may Antique kundi ari na siya, no? Ari na siya sa inyo naman lugar kag sa aton pagkahibalo na ginakilala kag ang pagkabalusang tao man dira na nga bata man ni mama mo pero tinagsaylo bisan ano ta na kung kaisa katago magwa kinaya ang kamagtuuran, di ba la? Ilabi na kung may nakakilala sa inyo, pero sa imo inday Susan, kung kaisa, may depende naman na sa sitwasyon mo, di ba la? Depende sa sitwasyon, pero sa sini nga mga bagay may ara ginae nagakatabo. Nga kung kaisa, mas makapaayo pa nga ang likom magapabiling nga likom para wala sang gamo kag magapadayon ang maayo nga relasyon sang tagsa-tagsa. Kung nanuman ang nabatsyagan mo para sa imo bata nga na pabayaan mo, wala mo nakaupod kag wala nakakilala sa imo, hindi man naton ikaw mabasol sina. Aton lang dira ginapasalamatan sa sina nga bahin nga wala mo bala siya ginsikway na isa ina ka maayo nga punto kag maayo nga hilimuon sang isa kababay. Kung sa imo lamharon nga pang idaron pila 16, 18 ang lalaki, kung natabo man kag nagbunga ang tanan, nagapasalamat kita nga wala ninyo gindula ang kabuhi sang bata nga ginbusong mo. Ina ginapasalamatan naton sa mahal nga Dios. Kag pasalamat ikaw tungod wala kaging kontra sang imo sini Iloy. Pasalamat ikaw nga ginunungan ikaw ni mama mo. Kaya masubo lang gid sa bahin ni mama mo kay ti wala na gid man ang papa mo, pero pasalamat ikaw. Dira naton man makasiling no mama, mayong hapon lang da sa imo. Nagapasalamat kita kag nagadayaw kita sang imo kaisog sa pagsuporta sa imo sini anak kay Susan. Kag hindi kamo nangin accessories kumbaga, no? Hindi kamo nangin kasangkapan para sa kalalatan sang isa kainosente nga kabuhi. Sa diin wala ninyo ginpabayan, kundi inyo gintagaan kahigayunan nga makagwa diri sa kalibutan, makita niya ang katahom kag ang indi mga matahom nga hitabo sa kalibutan. Nga iya man ma-experiensyahan kung ano nagakatabo, ano ang mga nagakatabo diri sa palibot sang kalibutan, mabatsyagan man niya ang kalipay kag kasakit daw mo na bala kag kun paano mabuhi. Pero kita nagapasalamat sa imo Iloy, ikaw Iloy dalayawon, kag wala mo ginsikway ang anak mo. Pero nagadayaw man kita sa imo inday Susan sang imo kaisog sang buot sa pagpadayon sang tanan. Ang ma-advise ko lang siguro personal ko niya nga opinion ha. Depende man sa aton mga palangga nga mga tagpalamati kung ano makapaayo abis kun sa inyo, na? Kung ano ang maswastyo naton kay Inday Susan. Kung bala
taguon niya ang among nga sikreto o kung isugid niya sa iya bana ang tanan. Pero kung para sa akon, para sa kalinungan sa tanan, kag kung maayo ang pagsinalayo sang tagsa-tagsa, especially sang bata mo, kag sang imo iloy, kag ikaw pud sa bana mo kag kaugalingon mo nga bata, be it na lang, na? Para nga wala na sa magatuhaw pa nga komplikasyon. Na? Amo naman lang na siguro ma-advise ko kung ako lang kay ting bata mo nga babae nga ina wala man kabalo nga ikaw ang tudtuon niya nga nanay kun yung ginakilala niya nga mama mo man ang guwa sina daw mag-utod ka mga duha, right na total maayo man ang pagpadako sang iloy mo sa iya, siya ang ginkilala nga mama samtang ikaw naman nakakita liwat na nakakita ikaw sang maayo nga bana mapinalanggaon kag malipanan ang inyo kabuhi sa karon padayuna na lang ina na padayuna ang imo pagka maayo nga asawa sa imo mabuot nga bana kag iloy sa inyo sini anak nga isa ka bilog tindugan mo na lang at para ya sa akon na why kun man ginakontra ang opinion sang iban since nga nagapangayo ikaw sang advice kay Tito Wilma if ever nga sa ako ina matabo kun ako tindugan ko na lang ina na tindugan mo padayunon mo ang imo pagka asawa kag iloy sang ina nga pamilya asawa sang imo mabuot nga bana kag iloy sang imo isa ka bilog nga bata tindugan mo inang ginatago mo nga likom na tungod sa imo nakaligad kag ipahamtang mo imo pamansaron para maangkon mo man ang kalinong nga ina or isa pagikaswestyon ni Tita Wilma para man sa isa ka maayo nga desisyon binagbinagon mo ang mga napanghatag naton nga opinion sa imo pagpangamuyo na mangamuyo ikaw mangayo ka kapatawaran sa mahal nga Dios sa tanan nga kakulangan sa tanan nga kasalanan nga nahimo mo kag mangayo ka guidance sa iya kung anong maayo mo nga himuon para sa sitwasyon mo nga ina kay ang Ginoo kabalo mangita paagi kay kung makakita or makabatyag ikaw sang palatandaan nga kinahanglan isugid mo sa bana mo para mangin klaro ang tanan ang Ginoo kabalo na mangita sang paagi nga buot silingon mangin maayong resulta sina pero kung daw hindi mo gid pagpiliton amo nang siling bala naton manawag ka manukto ka kay ikaw pagabuksan kag mangayo ka sang iya bulig kay ikaw buligan niya hindi kaniya pagdalukan para sa kalinong sang imo kabuhi. Kay ti sa tuod lang kun kaisa ang kabuhi naton nga mga tinuga, hindi ginaton malikawan nga may mga pagtilaw nga naga abot sa aton nga feeling naton hindi naton masolusyonan. Pero ina magaligad man, na magaligad lang ina kag malampuasan naton basta importante batuno naton sang matawhay sa aton balatyagon kag hugot gid na nga magsalig kag magpangamuyo sa mahal nga Dios kay ara lang siya kag indi niya kita pagpabayan na indi kita magkalipat sa tinantanan inday susan ang sabat sa imo ginapangayo na ara nakadepende sa imo nga pagbinag-binag sang tanan kag nakadepende man ina sa imo balatyagon binag-binagon mo tungod ikaw ang nakakita sang realidad sa imo kabuhi. Ikaw nakakita sa dalagan sang imo pagpangabuhi. Paagi man sa amon matugda, paagi man sa amon opinion, suggestion para sa imo, nga kinahanglan magpangamuyo ikaw, ara man sa imo ang final say sa gihapon. Kabay nga sa malipot lang nga paghambal ni Tita Wilma paghatag sa aton sa ni opinion, imo man mabinag-binag kag mahatagan solusyon ang tanan para nga mangin maayo ang resulta. Okay, Inday Susan, salamat gid kag sa iban man naton dira nga mga palangga nga tagpalamati sa inyo man. Mga istorya sa inyo kabuhi, mga hitabo, problema, pwede ninyo mapadala din sa This Is My Life. Pwede ninyo mapadala paagi man sa post office na address lang ninyo, This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Hindi gani sa atom ng Facebook account. No? Ara lang sa Wilma Antopina Sugaton, personal naton, hindi gani sa atom ng Facebook page, Action Wilma Sugaton. Okay? Yes, pagbalik ni Tita Wilma, pilaman ka mga reactions, suggestions ang aton sa mga palangga nga mga tagpalamatian, of course mga greetings aton isa-isahon man ina
Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Naglipa na ang mga papaya soaps. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop box. Oo nga. Joy ni Pomoseno, Tita We. Good PM. Okay. Monitor from, monitor lang, di naman Kabangkalan. Nga utod, Kabangkalan City, na. Rosemary Balues, diin taga-diin si Ma'am Rosemary. Mayong hapon, kunuta, salamat gid sa imo. Nilana Sabran, good afternoon, Tita We. Permigid, from sign on to sign off sa action. Radio. Aga pamati lang sa brand family nga hindi ni siya mag-igo ho. Ay, kalawi gali ho. Ra siya. I'm sorry gid na. Ara lang kuno sila ga pamati ari lang kami ga pamati from sign on to sign off section Radio Bacolod sa brand family sa Barangay Tagok. Purok Manga Kabangkalan City. Manyaga tatala suwang sudan ko kapayas balunggay balatong with dried fish. Uga ang iya sinisubak. Okay, mami na siya. Imelda Madrigalejo. Mayong hapon, Tita Wilma, Ma'am Imelda, salamat man. Mayong hapon lang sa imo, Tita Wilma, ari naman ko di. Naga-monitor sa imo via stereo and FB Live. Halin sa banwas ang hinubaan. Yes, Sir Alex Montesa. Halong-halong gid ko nagabiyahe, na? Mayong hapon, Tita Wilma, sugaton. Belated happy birthday. Thank you, good ma'am. Please greet kay Mr. Arthur Chef Villazor, Vanessa, kay Ma'am Vanessa Stark kay Doc Mayo, Mama Lulit Dialagnuan, Papa Joe, Noel Amar, Alma Ulegon, and all my family. Dira sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid. From Arizona, USA. Yes, Ma'am Jinky Dialagnon, salamat, gid. And good evening, dira sa imo, no? Palihog man ko, Tita Wilma, tamyaw lang sa advanced Merry Christmas. So, sa mga tao ang pag-mentionar ko, Sir Alex, amo naman na, no? Kay Ma'am Star, kay Doc Mayo, yes, kay Ma'am Jinky, balusay lang sila. Sir Noel Amar, kay Sir Milili Uligo. Salamat, kid, ha? And keep safe always and God bless. Mayong hapon, Action Tita Wilma, Manjo Arnejo. Hello, Ma'am Homa Lumina, sa imo salamat, gid, kag maayong hapon man. Lipulinyo, Luab, Kauyan. I'm sorry, sir, ha. Sala akong pronunciation. Lipuninyo Luab Kauyan Jr. Mayong hapon man sa imo. Araman si Juvie Monares, madamo ginya salamat. Kag salamat man. Okay, relax lang kamo da, dugay-dugay. Balikan naman kamo ni Tita Wilma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos on Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko dyan, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga bigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray. Diciembre 2, tuig 2022. Saturn Christmas Countdown, 23 days before Christmas Day. And 30 days, yes, New Year na. Welcome na nato ng year 2023. Iba na busy na, no? Pero kita hulat man sa mga kabataan, hulat halin kay ninang kag kay nino. Subong hindi, mga ruling na lang ta mga bata, amuhon mo na lang mga bata, updanta na lang kamo, mga ruling himo na lang kamo da sang inyong nga gamito naton iyang pampagahod mga tansan da bala. Ibanda kung ano mga mahimo nila nga mga materials nga magamit man nila sa
caroling pero halong-halong lang sa gihapon. Di ba la? Okay, let's 2:05 Action Radio Philippine Standard Time. Hello, Tita Wilma. Maayong hapon. Musta lang ko da sa akon bana nga si Reynaldo Unyate, Arian Montaño sa Sitio Suok, diin ina, 4899. About siling naman is 6609 mayong hapon tawe. Monitor na lang ko sa radyo. Check to man advice mo ta. Gulang ka lang 1 year sa akon. Kaysa ako on 31 na ko, mas 16 ako. From Lani Heromiano. Okay. Salamat din, Ma'am Lani. Mayong hapon lang dira. Hello, Tita. Good afternoon. Please greet kay Baby James Shop. Ba may Baby James Shop ka mo, Kay sa family Dinoy, salamat gid Tita. 5842 kay Ruming, kay Gerum Dinoy. May damo gid nga salamat. Ambal naman ni 6989, always tune in. Domyu family. Ma'am Monica, mayong hapon kay baby girl na sa aton dira special child Lexus, Sandra, and Bilen sa San Chidoro Binalbagan. Halini na kay Junjun Lambatin Domyo. Salamat gid nga madamo sa inyo. Baw, amo na yung siling balen naton. Ara lang sila tuon. Happy first Friday, Tita Will. Mag-monitor kami po si Tatay Tuto, Yuki, Tita Lorna. Siyempre, upod man si Daddy Janice, Julieta Nunez, Tessie Galon, kag Mary Grace Crisostomo. Thanks and more power and God bless. Kay, Imelia Hipunia, mayong hapon lang. Wala ko natalupang dan kaina. Sorry, gid. I will mag-good PM. Tamyaw ko akong best friend kay classmate. Dira sa Sagay. Miss ko na siya. Miss ko na gid siya. Kay mga senior na kami, wala na gid kami magkita-ay. Ang nagatamyaw, Aurora Ubando, sing barangay basta sa 2710 kuno, di siya magpalawag sa iya number. Anyway, okay lang na siya. Tita, maayong hapon, belated happy birthday, more birthdays to come, and God bless always. I love you, Tita Halong Gid. 0197, salamat Gid. Okay, alas 2 siya, Tina Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang gid, Tita Wilma. Alas 2:07. Ara lang Lipunyo Chuvi Monares, mayong hapon lang daana. Kag salamat man sa inyo. Kag ara man, hello Ma'am Cynthia Murph, no? Sa iladara ni may salamat gid. Salamat gid sa inyo. Love it, Ma'am Cynthia. Pamo pala. Pasalamat lang ko. Amo lang nang mahambal ni Tita Wilma. Yes, Tatay Tony, mayong hapon. Kag kay Sir Rufino Gabino dira iya sa may Barangay Handumanan. Madamo kid nga salamat. Yes, kay Father Felix Paskin. Pads, good afternoon. Salamat gid. Ara siya kuno gaupod. Salamat gid, Pads. Thank you, gid. Pero dali lang, ano to kagina, Tita We, ang ginahambal mo man. Nga hindi yes, hindi ka mo magpangakig, hagay pangakig. Bawal ang mangakig. Sa nasiling na naton. Budlam na siling ko bala as always, kinanglan, be happy, na? Kay nga akong permi kagapangakig, hindi nami sa imo health. Kalain para sa aton ang maghagay kapangakig. Tikon nagapangakig ka, abe. Kundi gubaadlaw mo, di ba la? Gubaadlaw mo, irritable ka, liputi mo pasensya, pagkatapos kakapoy batsyagon. Tikon ba, kapoy batsyagon, anong gwa mo, abi sinaman? Resultabi mo, may aragali mga posible nga matabo kung hindi mo mapunggan ang kaakig mo, inag-outburst ka na bala, hindi mo na makontrol ang imo kaugalingon, hindi mo na makontrol ang imo kaakig, mo na siling sa iban nga, ay, kung maglupok na sa ganit kang double ka na sa kanlaon mo na pero amo na siling ganit, Tita Wilma, kinahanglan kabalo kita sa ginatawag nga anger management. Pero hindi nang topic naton subong. Kaya ang aton subong topic, kinahanglan hindi pwede maakig, no? Hindi ka pwede maakig para malikawan ng alta presyon. Kung akig ikaw, anong chances magataas ang imo sininga blood pressure? 30 to 50 points ang imo sini
30 to 50 points gida ang imo sini blood pressure, gani ang imo sini pressure nga 130 over 80, gusto mo nga magalabot sa 180 over 100? Siyempre, hindi. Gani, control lang kaakig mo. Isa pa gid ang posible nga matabo kung maghagay ka pang akig. Magtaas imo blood pressure, may eksperyensyahan mo, posibleng ginitawag nga stroke. Kaya magtaas naman ang imo blood pressure, posibleng nga mag-rupture ang ugat sa imo utok, anong tawag da, brain hemorrhage, nga mas sila naton, kung hindi ka swertihon, makamamatay ina. Na? Kung makamamatay, ti kaluluoy kagyan. 2:11 na Action Radio Philippine Standard Time. Ara lang ko dugangan ko pagid. Balik ako pagkatapos sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal cellphone kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duwan ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho. Kaulan, diabla sa amon sa mansilingan. Aba, mayong hapon lang dira, madamo gid nga salamat sa inyo. Kay Imelia Magalyon, dira sa may Isabela, mayong hapon, Nanay Dayin, kumusta lang dira? Kamunita to'y boy. Kag syempre kay Mami Pilar, kag kay Mami Dayan, Consolation, salamat gid sa mga greetings ninyo, na? Okay, kay Inday Gingging Paris, sa inyo ni Mama mo dira, no? Sa kayong kak Carmen, salamat man kag mayong hapon lang dira sa inyo tanan sa Mayla Carlota. Hello Mama Ana Sinoro, mayong hapon da sa imo. Okay na Tita Wea. Padayunon kutuan ang akong tupiko nga ginpaambit sa inyo sa sininga hapon. Nga hindi pwede magsagay kaya pangakig kay nga ay epekto sina magkapalain ged. Te gusto mo to ma-stroke, syempre hindi. Kay mataas ang imo nga blood pressure, may tendency pa nga maga-rupture o kung magalupok ang ugat sa utok mo, di ba la? Di ma-hemorrhage, ma-brain hemorrhage ka, wala swerte, hindi gid maayo. Kag syempre, kung hagay ka pangakig, tendency naman, atakihon ka sa korason. Ti gusto mo atakihon sa korason, syempre, tinabatian mo naman na siguro nga may mga tao nga ginaatake sa heart pagkatapos maakig, no? Ina tungod sa sobra-sobra nga stress. Tandaan nyo na. May araman ang epekto nagadugo ang mata. Hindi nga sila mailig pagwa, kundi sa sulod sang mata. Na? Damo sang pasyente na ang nagakabulag tungod sa tuman nga kaakig. Tuman mo nga kaakig, nagadlupok gali or ma-rupture man ang ugat sa sulod sang imo mata. Rason kung nga mabulag ka. Di gusto mo na, ayo, amo na ipamangkot ko sa imo kada hambal ko, gusto mo na, syempre hindi. Kay gusto pa naton iya nga maghulag kag mag-enjoy diriya sa kalibutan kay life is short, di ba na? Dapat kita mag-enjoy. Magluwas pagid si na Tita Wilma, na? Magluwas man sa mga ginpangmensyonar ni Tita Wilma, kinahanglan, na? May araman na epekto sa imo balatian. Ginasuppress mong kaugalingon mo, ginakontrol mong kaaking mga sobra-sobra, may ara ga resulta sa diabetes, may araman nga kung hapon kapag katapos sakit sa likod kag kun ano pa kag of course cancer. Mga anak, paano bala naton ina malikawan?
Na? Paano naton malikawan ang ginatawag nga sobra nga kaakig? Mag-exercise ka. Pamo ka na bala. Mag-exercise ka na isa ina nga makapahagan-hagan sang kaakig nga mabatyagan mo. Na? Exercise, ang stress, kag tensyon sa lawas, iya inapahagan-haganon. Kinanglan pahuway, isa man na? Magpahuway ikaw. Hindi ka magdali. Na? Kag kung ginakapoy ka, pahuway. Wala ina ginadalian. Kay kung hindi, ang kaakig mo tuod, kalain, may iban mo sobrang kaakig na control, kasakit ulo mo, no? Na delikado, ne? Kag kung hindi ka man overwork, mas hindi mag-init ang ulo mo, di bala? Kung makapahuway ka, nagatawhay man ang ulo mo, hindi bala? Amo man lang ng mga sikreto naton sa kabuhi, na? Kag kinahanglan, very patient ikaw, na? Ang pasensya mo hindi lang 1-2 ka kilometro. Kinahanglan ang pasensya mo 2 man kalawig. Paano mo bala na? Ha? 2 man kalawig kinahanglan pasensya mo. Kung kisa daw malupo ka na ay lingi ka na lang sa wala, Lord. Ikaw na bahala. Pag lingi mo sa to, ismile mo na lang kag magyong. Hindi ka magsiling mangin perfectionist ka. That's not good, no? Kinanglan batunon mo gidya nga may ara nagakaulihi, may ara mga salawayon. Let's say kung may mga pagtinipon-tipon, imo patience kinanglan unending man. Kag kung may ara kaladtuan or may events, may trips ka mo, ay kung may mga malate, okay. Tulugan lang sa masakit kag yumi, ay kay kinahanglan lang gid man sina sa ila, no, ang pagpasensya, kag kinahanglan palabtik-labtik lang gamay. Kag kinahanglan man ang imo pamensaron, ang imo pamensaron iset mo man. Hibaluon mga bagay-bagay bala nga ginapamensar mo. Ang mga bagay-bagay bala nga maka-trigger sang kainit sang ulo mo, na. So antes man matabong mamensar ka na nga dan sa pamaagi para nga malikawan mo ina siya. Na? Mamensar ka gidya. Kung kaisa namin na lang ihibi, di ba? May ara sina nga mga tawa mo na. Kag ara pagid, iban kun ara ka nagid sa pics ang imo kaakigon, ga-break gidya. No, ga-break gidya. Pareho, let's say, kung may kaaway ka, hindi siya dayon pa. Amo ko na, no? Let's say, kung maglain na itabot na sabtanay, hindi ta kapag-estudyo, hindi ko magatubang, hindi ko magklaro sa tanan at unless nga kalmado ako. Di ba la? Tagaan tagid break ang kaugalingon naton nga mangin calm kita, makalmado kita, ga-chill-chill tabla, way ka na sang kaakig. Kag kuna pag kinanglan, maginhawa ka sang madalom. Deep breathing, anay. Maginhawa sang madalom kag mahinay. Pila tawe 10 times mo ina nga himuon, no? 10 times mo ina nga himuon. Kag talk to yourself, no? Talk to yourself. Hindi gani bag-uhon mong imo pananawan, kinahanglan gid Tita Wilma, himuon mo ina. Pamangkutang ka ugalingon mo, Hindi ba lang ginakaakig ko nga ini may pikto sa akon after 1 year or 10 years? Wala man, di ba la? Kung magagay ko pang hakig, anong epekto sila sa akon, may magkuha ako nga maayo? Hindi. Pareho, sang isa ka bagay nga very important para sa imo. Abaw, nauyatan, or nasalapay nagwasaag, daw mahibi ka mo, paamo ka na bila, daw mahibi ka, pero you don't have any choice. Mangakig ka, hindi na magbalik ya. Mangakig ka, hindi na magbalik. Kay kung mangakig ka, may masakit, may magsakit, may malain sang buot, pero mapabalik mo pabalain na, hindi na. Amo na yung silinati, may mabuka pa ganing, ay, amo gina, mabuka gina, kay kristal mo, hindi man na siya mangakig, kay hindi man ko nung mabalik yapa. Ay, lamang giliw. Aton oras, may madasig, may mahinay, pero alas 2:25 na, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos na ni. For every shared story is an inspiration for many.
But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Okay, may hapon lang na kay Felicula Calzado Sosa. Siling ni Felicula Calzado Sosa, tita, kahinay sang tingog mo. Matyago bala, nagasinggit na sa at the peak of my voice. Hinay on air. Okay, tunog-tunuga lang volume mo da. Inday Blaza, good afternoon, Tita Wilma. Mayong hapon, always good ga monitor. Diri sa may binalbagan. Lilia Anilado, monitor lang ko di sa imo. Salamat gid. Kay Ruby Ardiante de la Luna, mayong hapon Tita We, monitor lang kami diri. Luvic ni kag Ruby de la Luna sang Barangay 30. No, salamat gid. Okay. Ay no, may problema, hindi ko di ma-open how. O hindi ko na di siya makitaan ayo. Kung anong nangyari sa kaniya. Okay, ari di siya gurong problema yaonan. Ara na? Okay. Manjo, ano tayo matadariskyo ka na, nak? Okay, salamat gida. Na? O, hindi ko na siya mo. Malihayaan mo na siya. Hasta lang na siya guro. Kung ara man da. So, jinky dilag doon. Okay. Why na guro, hasta lang na siya tuod. Okay, enough lang na. Balikan talang kamo karon. Sulbaron ng tawe. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata! Aswang manananggal.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga landong, mga kasaysayan. 2:33, Action Radio Philippines Standard Time. Mga palanggan natin ng mga tagpanwati pasensya, may technical problem gamay pero salamat. Balik kita. Diin siya kuno natandog dira. Ay, doon nakatandog ko. Okay na? Okay na, Tito Wilma. Ay, nga mga anak, ang aton anay nga pangkapi-kapi, dugay-dugay, siyempre ang aton sa ni Zenthon Plus Coffee Mix. Kabalugid kita ang Zenthon Plus Coffee Mix, amoy ni kafe nga himuhalin sa soya, balunggay kag Zenthon. Ang kafe nga may mga vitamins, For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Alicia Kagchina, Alicia always ginagapamati sa Action Radio. Ma'am Lilia Anilado, good afternoon. Kay Ray Flores sa Baryoga. Dali gid lang. Kay si Tita Wilma mag-horoscope na. Pero mag-greet anay kita sa happy birthday sa aton mga celebrator for today. Happy birthday Nang Betty Lau. Kay Nang Betty Lau dire sa may binalbagan, happy birthday to you. Alin man diri sa amon sa Aksyon Radio Bacolod. Sa imo nang wish lang natin good health and more years to come pa. Wala man niya nagadugang ang edad kung tulukon ang aura kay matiyag mo doon dinalaga pa iya na ma'am ng Betty, no? Good afternoon lang da. Salamat niya. Okay, ma-horoscope na si Tita Wilma. Bantayong inyo tag sa ka-zodiac sign para karon iya nga adlaw sang Disyembre 2, tuig 2022, Biyernes.
sa mga nag-celebrate sa ila birthday today, in Disyembre 2, ina palatandaan sang mabaskog nga karisma yung ginaangkon mo. Ina nga karisma pwede mo magamit sa patag sang pagnegosyo. That's why, na? Pero halungan mo ina sa iban pagin nga mga bagay. Ang mga nag-celebrate sa ila birthday today, ada man sila sa idalom sang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, mga nataon, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Amo ining tion nga nagakabagay gid sa imo sa pakig-impon sa pagtinipon-tipon. Pwede ikaw magkatambong sa pagtinipon-tipon, na? Hindi mo pagpaligaron in case nga may imbitasyon sa imo. May chance naman nga makita mo, masalapuan mong imo soulmate o kung ang imo twin flame. Kung isa ka Libra o kung isa ka Virgo ang imo makilala, magaresulta ina sang malawig ninyo nga relasyon bilang mag-abyan, if not, basi mangin future partner mo pa. Mas swerte nga mga numero sa mga Sagittarius, 5, 9, 13, 37, 38, kag 45. Maroon is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman Disyembre 22 tubtub Enero 19. Yes, mga Capricornian. Ang inyo horoscope nagasiling, ang inyo pagpakig-ugyon sa sulod sang puluyan, paghatag ninyo sa inyo suporta, pati na sa inyo mga kaupdanan dili kag abyan ginapangayo gid sang panahon kag kahigayunan. Maswati nga mga numero sa Capricorn, 1, 14, 15, 25, 42 kag 48. White is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Aquarius. Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Aquarius, hindi pagbaliwala, hindi mo pagbaliwalaon ang responsibilidad nga gintugyan sa imo. At tubanga nga may kabakod kag sabta ang desisyon nga ginhimo mo. Mas wanti nga mga numero sa Aquarius, 2, 7, 14, 17, 35, kag 42. Aquamarine is your lucky color. Ang mga Pisces naman, okay, Pisces. Ang mga Pisces, sakto to Aquarius to kaina. Yes, Pisces. Ang mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Pisces, ari ay amoniya, likawan mo nga mag-init ang ulo mo karon nga adlaw. Kinanglan magpakatawhay ka lang. Kinanglan cool ka lang. Kay may magatakos gid sang imo pasensya. Likawan mo lang nga makasinggit ka o makasingal ka sang tawo. Control yourself, Pisces. Mas wanti nga mga numero 4, 10, 37, 40, 14, kag 22. Your lucky color is scarlet. Sa mga Aries naman, mga Aries, Marso 21 tubtob, Abril 19, ay hindi ka magpasingit, hindi mag-init ang ulo mo, o control ang kaugalingon mo, hindi ka magmangin emotional karon nga adlaw tungod nga bawdo mo damo ang trabaho nga nakatambak sa imo, na? Karon or subong mo mapakita ang imo kaalam kag sampaton or imo abilidad. Maswati mo nga mga numero 5, 7, 15, 18, 31, kag 32. Tangerine is your lucky color. Okay, may 40 pa kita. Relax lang, no? Magabalik si Tita Wilma sa dugang pagin nga mga zodiac sign pagkatapos ni. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay
Ari, amo na po, nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-record sa ang kinahanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik, tungod sinakara. Mga pinakuya, salamat gid sa imo. 26-24. Greet lang ko sa mga anak ko kay Glenn Jr., Jeline, Glenadin, by na ko kay Glenn Sr. We love you from Mama Eden of Barangay Tapi. Okay. Belated happy birthday ko, more birthdays to come. And God bless you always. Salamat gid. Kay Ma'am Virgie Alpinda, dira mayong hapon man, ay nano man ni siya nga nagka-problema, ina siya. But anyway, okay lang na siya. Miss Jane, Candido Hildore, mayong hapon lang, dira updanay sila ni Nanay Pert, dira sa may Barangay Sumag. Good PM to okay. Okay, stay safe, ma'am. Kag good luck sa imo bag-o nga misyon. Wow, salamat gid. Alas 2:45, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagbasa sa mga nabilin nga mga zodiac sign para sa itong tagsa ka horoscope. Ari na kita sa zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, amo ining mga netawo Abril 20 to Mayo 20, yas mga Taurian, kinahanglan mo lang disiplina sa imo kaugalingon tungod nga very hot ikaw sa ginitawag na paghigugma
ang nang siling bala naton, ha? Antes ikaw maghimo kag antes man ikaw magdesisyon, pamensaron mo gid anay ang mga bagay-bagay para ikaw hindi maghinulsol. Okay, Taurus, maswerte mo nga mga numero 4, 5, 32, 42, 29, kag 45. Ocean blue is your lucky color. Kadtuan naman nato ng mga Gemini. Yes, ang mga Gemini, ang manataw Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Wow, ang mga Gemini, mangin maswerte ka mo suno sa inyo horoscope sa patag sang negosyo. Ate, kung wala ka pa yung negosyo, kag may plano ka, kag kung may kapital ka, okay, pe kung wala, tingita, kalain naman nga paagi, no? Mas maayo pag itsuno sa imo horoscope, Gemini, kung ikaw mangin isa ka freelancer. Kag sa mga singles naman, nga mga Gemini, likawan lang anay ang makig-date karon nga adlaw para likaw man sa away. Mas wati nga mga numero sa mga Gemini, 9, 10, 24, 27, 37, kag 58. Blue sapphire is your lucky color. Kadtuan naman neto ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amoy ning natawo Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mga Cancerian, no? Kakulang amo ng problema mo, kawadun, kapigaduhon, amo ng problema mo subong. Pero Cancer, sunusay mo horoscope, kung imo lang tinguhaan, mahatagan sabat ina sang sinuman sa imo mga kapamilya o kung sinuman nga abyan mo. Unaha lang balang kinahanglanon gid para hindi ka matamaan. Cancer, maswerte nga mga numero 9, 18, 19, 33, 36, kag 42. Your lucky color is yellow. Ang mga Leo naman ay abaw mga Leo na mga Leo amoy ning mga tao Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Likaw lang kamo dira anay. Mga Leo sa mga wala pulos nga istorya about silingon hindi lang kamo anay mangin marites karon nga adlaw kundi suno sa inyo horoscope maayo nga himuon nyo kun ara kamo sa inyo puluyan paninlo kamo sa inyo palibot dara. Panghimos kamo sa inyo puluyan, kung ara ka man sa imo ginatrabahoan, himos-himusa kag focus ikaw sa imo trabaho. Kay nga after sina ina ang makahatag sa imo sa inyo sang kalipay karon nga adlaw. Yes, Leo, mga maswati nga mga numero 8, 16, 18, 29, 36 kag 39. Jade green is your lucky color. Kadtuan naman nato ng mga zodiac sign ng Virgo. Yes, ang Virgo naman. Ining mga nagtao bala Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, kung mahimo magpagkatawhay ka lang, na? Magpagkatawhay ka lang, magmangin pasensya, magmangin mapinasensyahon ikaw. Karon nga adlaw. Kung ano man ang imugin panghambal, abitulot timbang-timbang ang resulta sang imugin hambal o kung anong resulta sang imo desisyon para hindi ka magsala o kung makasakit sang balatyagon sa mga tao nga ara sa palibot mo. Yes, Virgo, maswerte nga mga numero 4, 10, 16, 24, 33, kag 45. Pink is your lucky color. Katuwa naman natin ang mga Libra. Yes, ini naman ang mga Libra. Amo ini mga natao Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Hi Libra, sa imo nga ginahimo subong nga paghatag sang bulig, paghatag mo bala bulig, pagbulig mo dira sa iban, share mo sang imo blessings, abi mo may padya nga nagahulat sa imo tungod sang imo kaalwan. Ang imo pagserbisyo nga ginaplano, mahitagan man ina katumanan. Kung saan man nga bahin, ano man nga patag, yes, maabot ina. Maswerte nga mga numero sa mga Libra, 3, 8, 15, 28, 35,
kag 40. Dollar green is your lucky color. Katuan naman nato na mga ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman nito Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22. Ang trabaho na bala Scorpio nga wala mo natalupangdan sa mga nakaligad ay good for you. Matapos mo ina karon nga adlaw. Kabaskog sang imo sini nga magneto sa imo pasimpalad para nga bisan mabudlayan ka bala pasimpalaran mo gid siya para matigayon mo na kag dira ikaw makabatsyag sang kalipay sa mangin resulta sina Scorpio. Mga maswerte nga mga numero sang Scorpio: 2, 7, 12, 27, 21, kag 46. Your lucky color is beige. So, nabatian na ito ng itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Relax lang, anay, ha? Mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos na ni. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh, may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw ng daso. Brown na daso, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga
ang kumanda. Pisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa mong premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Ingat na tanong sang Diyos. Horoscope, Tita We. Okay. Salamat, gid, ano. Pila lagi na sa mga reaction, pero ti, syempre, why man ta na mahimo, kundi kalipay taman, kay ti, lipay man sa mo, no? Okay. Day Wilma, good PM, tamyaw ko lang. Si nanay ko Gloria, nga nagapamati gid tutok sa imo, ari kami sa may kawayan. Salamat, gid. Mayong hapon lang da sa imo, ana. Tita, mayong hapon. Greet ko lang sa akon manghod nga si tata, nagapanyagata, sudan, gusaw nga tinapahanta, kag si kapidta. Mayong hapon lang. Thanks kiyag da, Tita We. 8748. Afternoon lang ta, please greet lang kay Mama Conona Gonzales. Boy nagapungko, gid kag nagapiyong-piyong sang iya mata. Samtang iya radyo katunog. Man medyo bungol-bungol ko no hambay 0258. Ayo. Okay, sa siningabahin si Tita Wilma magapaalam na. So salamat gid sa inyo pag-upod sa Biyernes nga edisyon sa This Is My Life. And again, thank God it's Friday. It's first Friday in the month of December. Ang aton Bible verse of the day nga mabilin sa inyo alin sa Romans chapter 12 verse 21. Do not overcome by evil, but overcome evil with good. I can't say goodbye. Salamat gid, so buwas na naman, standby na sa matang mga drama, mensahe sing paghigog. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.